Ladies and gentlemen, presenting to you Sinikway Got Talent 2023. The sound system and MC is now ready. Original version sang rap nila Tuto kagang contestant number 1 late na ako nakaabot akong cellphone, that's why gamay lang gid nga portion ang nakuhaan ko sa imo. Sorry gid Tuto ha. Talented, mga gwapo kag gwapa pa ya. Gani ang mga dalaga-dalagang mga Pilipinas sa likod gatulok-tulok gid ya. Medyo madulom-dulom pero ginaagwanta para lang makakita sang mga talented nga mga taga Sinikway. Kag ari di ang tinan ara sila nagakalabit-kabit dito kag nagatulongtong pa sila sa bangko para lang makakita gid sila sang gakalatabo sa stage. O diri ang iban gapalamok man. Sadya-sadya gid para sa tanan o nagahay-hay pa si Tuto. So balik kita anay kung anong gakalatabo diri sa stage. Pati ang iban nga contestants wala na nakaagwanta, ari nagapanagaliot man sa pagtulok kung anong gakalatabo na para makita Manila nga hindi lang sila ang may talent kundi ara na sa stage naga showing na. Gani ang tanan excited gatumbo-tumbo pa si Inday gani o. Kag-ari ako sa likod ko. Busy ang tanan, may nagagamit cellphone para i-ready kag i-video sa mga contestant. So, ready na ang akong contestant number 3. Wow, solo dance lang nigali, akala ko grupo. So, tanaw naton kung paano siya magtambling-tambling kag magbika-bika sa iyang saot. Nabatian yung iya music. Kanami actually tani isang music ya. Kaso lang kung padayunon ko karon pabati sa inyo ang music niya. Ikat ko na lang dayon mayo na lang na wala music, at least makita nyo ang kiay-kiay niya. Bisan wala music, tulukan nyo lang ang waswas di waswas to. May sipa-sipa pa, may sumbag-sumbag. Din ka mo pa da. Solo-solo lang niya wala to the maximum level ang iya performance. So, perte do makalawagak man iya nga pantalon siniman. Kasadya, wow, wala gini siya nagtumbling na siya. Kita nyo? Ala, agay sakit likod ko pa na. Do ako kinulbaan basi bala hindi ka bayad ning iya nga sa iya iya winner bayad karon sang iya nga pa x-ray to sa likod dia. Ang audience nagkasiryaget pakita ko sa inyo ang audience tanan to the stage na gid ang ila mga mata kay nga nag-uba na si Tuto. Nakibot sila paglagpok sa likod ni Tuto may ano-ano panigali. Abaw, jug. Uy, pertigid man pala saot ni. Uy, tingala ko man ni nag-intra ni sa contest kay. Wala ni guro pa huway practice sa ilabalay. Ay, naku. Bisan ako magtulok siya nasakitan ko hawak or ang likod ko gid guro masakit to likod ya batsago niya gito karon. Hindi ito siya karon katulog ya. Mano ka muda, balya mabato. Ay, ambot sa inyo kanami initani ang music ko ipabalo ko ipabati ko. Ay, pagwantahan nyo na lang, daliinam lang ni siya matapos. Naulat ko ang pagtumbling niya liwat. Basi tumambling ni siya karon niya. Kundi makita naton, kabay pa nga mag-split siya
Ang iya subong ginahimo is nagakuan, nagaliad-liad, nagasumbag-sumbag, nagalibot-libot, kag gina-exercise siya mostly ang iya tiil. Ang tiil ya guro may arthritis na ay ano pa ginasipa-sipa niya, kag ang ingat tiyan. Ti wala man ni tambok ang iya tiyan. Ay ambot sa imo totoon at least natapos man gid ang iya nga saot-saot. Okay, balik na lang kita di anay. Ang next contestant kali is contestant number 4 kag wow, red na red si Inday. Ready na ang tanan, hulaton tanagid kung paano siya magbirit. So, ari pamatian naton si Inday. Kabugera, gali ang kanta ko ni Inday. Diyos ko, pati ako na kabugera man. Tulukan nyo di ang palibot to, nagasingit-singit ng audience. Kabugera! Kita mo, abo pa lang ganito ako ng kanta. Hindi na ko katusngaw. Ihan pa kong kantaon ko ni Bilog nga kanta. Diyos ko, grabe-grabe gali boses sining bata. Matagsing. Tapos artistahin ang beauty, ha? I'm sure proud na ang parents niya kag ang lola niya, of course. Bawlangga daw mapahamak kid ako sa akon yung sound sa imo nga kanta perte daw original. So pasensya na sa mga viewers nato na nga gintagaan talang kamusang gamay nga portion nga mabatian nyo iya boses. Ay, perte katingil kag kataas sa iya boses gani. Watch out for her base sa mga next mga contest may intra pag hindi ka ma-champion na gini siya or sa mga national contest may intra ni siya may hidden talent kag may future ka lang ga. So make use of your talent. Congratulations na nga daan. I know nga makakuha kagid sa ang imo nga prize sini nga gabi sa Got Talent sa Sinikway, Lapo, Iloilo City. Nakabogi ang tanan nga nagapamati sa iya kanta nga kabugera. Ay nako, pati ako do proud na proud man ako mamati kabay ka madaog kagiday. Ang sa tupad ko lola ni Inday nga nagkanta. Proud lola gid sinang Leonesa. So very good gid. Waiting na ang tanan sa masunod nga contestant number 5. Kag wow, very excited na ang tanan. Kita nyo, dagapalupalakpak na ng mga kabataan sa tupad ko. At the same time, ready na all set ng kamera para i-capture ang video sang next contestant number 5. Nga isa ka dance competition naman ang iya i-offer sa aton. So, let's welcome contestant number 5. Ang supporters ni Inday, contestant number 5 is going wild. Grabe dahil si Inday, bata pa lang pero perte ang talent niya ho. Mano ka muda? Ay, sigurado na perdiho niya nitong dalagko ni contestant. May ano pa ni, may ika-develop pagid ni siya. Kay sa amuna nga edad, amuna ning napakita niya nga talento. So pag dako pagid sini ma-improve pagid ni. So was si Daiberay gid jaya. Wow, din ka ni nag-studies ang lesson mo, nag-dance ano ka ni? Nag-dance lesson or what else? Wow, grabe. I'm sure nga proud parents gid ning contestant number 5 nga taga Block 4. So congratulations na nga daan ha, bisan wa pa ko kabalo ka ano imo nga award. I'm sure nga may makuha ka gidya bisan diin pa da basit ma-champion ka pa. Go! Wow, kanami nga bata. So proud gid ang taga Block 4 kag isa na ako dahil kay dati na ako nga taga Block 4. So congratulations in advance. Daw hindi mauntat ang tulok sang kamera ko sa iya kay na-amaze ako because nga sa edad niya bala amuna na kanami skillful na siya magkiay-kiay kag ang beat sang music naga-synchronize sa mga dance moves niya. So kanami gid no ay nako, may talent ni pwede ka ka-intra sa Miss Sinikway with talent. Oo, kay may beauty na may kwan pa o goes wild na mga audience. Sari na mga audience sa akong tupad tulukan nyo. Mga ever supporters ang Block 4, sadya-sadya sila with singgit-singgit pa na. Wow, full support kid jang taga Block 4, believe na gid kuya. Tang busy ang tanan tulo ka Inday, busy man ko di capture kung sinutong nagatan-aw gid. Ay kasadya gid. And now let's welcome contestant number 6 with their dance moves.
apat niyang contestant nga gabali-bali isang ila hawak. Kita nyo man, mga slimbobot man ano kamuda, grabe man sila pabali-balion sa ila hawak. Kag, bawdo mga model man ang mga, ay hindi lang gali sila apat, 5. O 5 gali sila. Wow, talented man ining 5 ka mga slimbobot body man ho. Wow, waswasin nyo. Sinday gani solo-solo lang yan, pangalimagid ka mo ya. Daw matsyag ko daw binulan man practice nila mo mano kamuda, grabe. So congratulations na nga daan sa mga taga Sinikway. So proud to show you nga may mga talent kaya dyan taga Sinikway. Okay guys, enjoy lang kamo anay tulok sa saot sa ining grupo kay balaan ko pakita gini nila ang ila the best mga moves nila nga to the left to the right kag ano man kag daw sumba combination of sumba kag gani kag taibo amo nagali ang term combination sa sumba kag taibo ang ila nga kag may man nga gamay may rock and roll guys, okay? Nami sa ila galing ang number 6 bala ang iya sa likod to nga isa do hindi ko gaw makapture kay mataas abing sa una. Pero ko sa jagid sa ila nan mano kumuda. Wala isang may mapaperde bala nga contestant since nag-start ang contestant number 1 hasta nga contestant number 6 na kita, wala isang may maperde, tanan gusto gid madaog. So bahala na lang ha. Good luck to all of you. Pasulod nagali ang contestant number 7 with his talent nga saot-saot with the group niya nga Kaladlawan. Daw nakuha man ang tuyo ko ba pagkakita ko sa saot nga talent ni Toto. Kay damo iya group of friends. Was parang iya nga dupa-dupa nga YMCA. Bibo ang sa una ba nga mga puppet pila ni sila? Do 5 sila do 4 iya back up nga mga puppet. Then siya sa pinakalikod. Kita niyo mga audience na tulala maliya. Wow, grabe iya back up dancers ba 4 kidya kakinadlaw man ang tanan nadula tuloy amon nga tuyo ay kasadya. Ready na ang contestant number 8. Wow, cutie pie. Manigiling contestant number 8. Little girl. I don't know ang talent. Makanta. So, ladies and gentlemen, welcome ta contestant number 8. Ang audience excited na kag magtan-aw sa aton nga contestant nga ay abaw sa ka-cute gali little girl pagali ini mga grade 2, grade 3 pa lang niguro or mga grade 5 basta kagamay pagali ini pero gadagoo bang iya boses hulat-hulatan nyo kay karon ko mapakita ko sa inyo kung paano iya boses makibot ka mo nga amuna siya gali kanami magkanta. So ari na gidya. Patilaw pa lang ato, wala pa to siya nagsyagit todo. Hulat-hulatan nyo lang mga langga kay ara nagidya lapit na. Ang mga audience naton super excited na tanan ready nang iya mga cellphone sa pag-focus sa pag-video sa aton talented girl. So ari na lapit na masinggit-singgit na ni siya kag makibot ang mga tao mapalakpakid sila gulpe. Ay, sadya focus ang tanan. Kita mo man, tanan-tanan nagapamati gid sa iya. Ari na kay lapit na gid siya Jabaw! Kibot ako gani bisan ako. Pag iya mga fans, mga pariyo yaman kadako nga bata. Kita mo tutok gid sinunoy duwagid sila ara na na fans niya na ara sa palibot amo man nagapalamati gid ang mga tao to bisan sa mga hagdana nagatalaklas sila para matanaw ang bata. Sino bala ining gamay nga bata nga ning nagsisyagit? Wala halin-halin ang mga tao kung diin sila pwesto kay ginahulat nilang magbiret si Inday. Pati si ma'am gani nga teacher nagabit pa siya sa ginakantan Inday nga bawang balya kanami isang bata magkanta. Ari na mabiret na ni siya dugay-dugay mahulat lang kita bala kay makibot gid kita tanan. Kasadya gani kay kanami siya magbiret.
Te, pati na kamo sa ako, niya terrible siya magbirit. Wala ko na ganigin testingan pa nga i-post ang kanta niya tanan-tanan kay ma-violation. Gid ako, te, believe. Te, mailog nyo na, gamay-gamay nga bata, pero dako-dako tingog, kag matagsing nga bilog-bilog. So, congratulations sa mga taga Sinikway kay may mga talented kamo nga halin sa kabataan hasta sa dalagko na nga mga bata, di ba? Thank you so much, Christian. I'm happy. Bata pa heartbroken. Pero believe na sa talent sa bata. Shout out yung sa tiga Blackboard So, set ng tanan and let's welcome contestant number 9. Ay, abaw sa kanami isang boses. Diyos mio, delikado ko ni ano ginang iya nga audio. The original. So, agwantahan nyo lang anay da, nga gina video ko naman anay ha. Kay budlay na ni makapiright ko ni karon. Pero at last karon ipakita ko man ginang iya nga boses ha. Pero sa subong lingaw-lingawon talang kamo anay sa ako ng balambal. Kay kabilog-bilugin gid ang boses ang aton contestant number 9. So, para lang mawili ka mo ari lang anay. Tulukan niyo ang taga Sinikway nga audience. All eyes kay Inday na amaze sila nga kanami isang boses bilog-bilog. At the same time, kagwapa pa ni sa iya daan. Bisan sa likod ng ako ga-capture pero makita ako nga gwapa gid ni sa. So ari ako de na focus ko gid mayo ang mga audience. So sa libre wala bayad ng ticket pagsunod. So anytime mo nag-reminder lang sa aton yung mga audience kinalabigas kabataan. Pero naman Come contestant number 10 sa iya nga skills nga bukon yang simento gamit ang iya kamot. So ari na siya. First try, tanaw naton, agay, way pa. First try, agay, wala. Wala. Second try, tanawon ta. Second try, wow! Going wild ang mga audience na sadyan sila sa buka-buka semento. Ay rin natin, awon pagin natin be, kung anong imuon yan ni sa pila ka layer na semento, kung mabuka yan eh. Okay, tanaw ta, first try, bawang bali, hindi na, tanaw ta kung anong ideya ko niya, ari na, ano na, pulpugon niya na lang niya, o hara. Tungod kay natapos na, let's welcome sa intermission number nga kanta ni SK Chairman sang Barangay Sinikway, Lapos, Iloilo City. I'll say my case, of which I'm certain. Abaw delikado, do original man. Pasensya na SK Chairman, hindi ko gaya pag ipabati tanan-tanan. Kay delikado ko ni karon sa ako nga video. So, nabatian gid na mo niya, bisan paano nga nami kagali magkanta. Very talented ni SK Chairman. So, that's it guys. Nalipay ang tanan kay ang aton mga contestants. Very talented tong pila kabilog, pulo kabilog. Plus si SK Chairman, may hidden talent manggali. Nga syempre, hindi naman pag taguon sa iya ka barangay, i-share naman sa amon. So nabatian namon nga very good voice si SK Chairman. Thank you very much SK Chairman for a wonderful intermission number nga kanami gid sang imo boses. Arding nakita kag ang third place is a contestant number 4, si Kabugera Girl. So ladies and gentlemen, congratulations to the beautiful Kabugera Girl of Sinikway, Lapos. Second place, ang Mutusinday, nagsaot ba lang nga girl nga gamay.
Wow! Congratulations sa aton nga small dancer from Block 4. Sinikway Lapos. Congratulations. There you have it, our this season Twice Got Talent champion, Angel Garcia. That's it for today guys with the operators sa aton sound system. Kag gina-acknowledge nato ang ilang pag-service sa aton nga Got Talent. So, amo ni sila.